gabi para kita sa aton ikaapat nga lektura sa karon nga gabi sa aton nga Stewardship Week of Prayer. Mga kuturan nga topiko sa karon nga gabi tiguluhan mga prinsipyo sa pagkatulogyanan. Abang antes kita makontrol mga katulira, akong ginapasalamatan ang mga pumatanon nga naghatag sang pinasay nga kalantahon sa karon nga gabi. Kag subong man ako ginatamyaw ang atong mga kuturan diri sa Iglesia Sang Takas nga happy midweek. Kag subong man sa aton mga online viewers, amon kay mo ginaabi-abi sa aton nga Stewardship Week of Prayer sa karon nga gabi. Mga prinsipyo sa pagkatulogyanan. Ang mga pagbukas ng mga prinsipyo sa pagkatulogyanan. Una, ang prinsipyo sa pagkaginoo. Kung ginbato naton ang pagkaginoo ni Hesus, kag ginbato naton nga siya Dios kag Hari, siya ang mumanang in charge sa aton kabuhi. Gin-surrender naton ang aton kinamatarong sa iya. Sa iya kabubuton, magasalig kita sa iya mga pulong kag saad. Nagasunod kita sa iya direksyon kag ginasurrender naton ang tanan sa iya paginahom. Kung ang Ginoo Dios ang kabuganaan ginpasiguro. Sa tion sang panahon sang gutom sa Israel sa panahon ni Elias, ang balo sa Siripta sa tion sang gutom, kag sa panahon sang Israel sa kabingawan, kung paano sila ginpakaon sang Ginoo sang mana, kag ang kadamaan nga nagasunod-sunod kay Kristo, iya ini ginpakaon sa 5 ka tinapay kag 2 ka isda, kag ang panahon sa mabalaan sa panahon ni Pablo. Amoy na ang kabuganaan naging pasiguro sang Ginoo kung kita nagasalig sa iya. Ikaduha, ang prinsipyo sang pagkapatag iya. Ang bugos nga kalibutan akon, Exodus 19:5. Ang bugos nga kadutaan akon, makita siya sa Leviticus 25:23. Niyan ang tanan nga butang nagikan sa imo, kagikan sa imo mismo maghatag kami sa imo. Unang Kronika 29:14. Kaya ang tanan nga sapat kapispisan kag sapat nga talunon akon. Salmo 50:10-11. Ang pilak kag bulawan akon. Hagyo 2:8. Kun mang panta nga ang Dios amo ang tag-iya, handa kita sa pagbulig pabalik sa Dios. Kung ano ang para sa iya, kag handa man kita sa paghatag sang aton isigkatawo. Aton man ginsakdag ang buluaton sang Dios gikan mismo sa iya pagkabutang. Kag aton man ginsuhirer nga ang aton kabuhi sa iya bilang manunuga kag manuluwas. Ang ikatatlo nga prinsipyo ang mga turan nga unahon ang Dios. Apang pangitaan ninyo ang ginarian sang Dios kag ang iya pagkamatarong kag ang ini nga butang igadugang sa inyo. Makita siya sa Mateo 6:33. Padunggi ang Ginoo sang imo mga pagkabutang kag sang nahauna nga mga bunga sang tanan mo nga patubas. Gani ang imo mga dumisag punon sang kabuganaan kag ang imo mga linasan mag-aawas sing bag-o nga alak.
hulubaton 3:9 kag 10. Kung i-aplikar ta ang prinsipyo nga unahon ng Dios, sigurado naton ang pagpakamayo. Nagagarantiya inisang iya pagsakdag kag pagpatubo dugang sang aton pagtuo sa Dios. Nagapatubo sang aton kusog espirituhanon kag nagatuga sing positibo nga kinabatasan sa pagkamahinatagon kag nagapokus sa kinahanglanon sang iban nga katauhan. Ang ikapat nga prinsipyo amo ang presensya sang Dios nga nagatudlo sa ila sa pagtuman sa tanan nga ginsugo ko sa inyo kag yari karon ako kaupod ninyo sa gihapon tubtob sa katapusan sang katuigan. Mateo 28:20. Ang balaan nga espiritu nagadala sang presensya ni Kristo Isos, Juan 14:16 hasta 20. Kung ang presensya nagaupod sa imo, kag hatagan ko ikaw sing pahuway, Exodus 33:14. Paano ang prinsipyo nga presensya sang Dios nga espiritu makabulig sa aton mangin matutom kag kumbuya ni Hesus? Hindi kita magpanghawat sa Dios kung nabatyagan ta nga ang iya presensya kay siya presente sa tanan nga tion kag duog. Hindi kita magdinalok sa Dios tungod nabasa niya ang aton tagipusoon kaangay sa natabo sa kay Ananias kag Sapira. Ang ikalima nga prinsipyo amo ang prinsipyo sang manlulugayaw. Dili ninyo pagigugmaon ang kalibutan, akon ang mga butang nga yara sa kalibutan. Kung ang bisan sino nga maghigugma sang kalibutan, ang gugma tungod sa amay wala sa iya. Makita siya sa nahunang Juan 2:15. Kundi magtipon kamo sang inyo kagalingon sing mga bandi sa langit, diin walay sipit kag tuktok nga magapapas kag diin ang mga makawat hindi maguhab kag magapangawat. Kay kun diin ang inyo bahandi, didto man ang inyo tagipusoon. Mateo 6:20-21. Ini sila tanan napatay sa pagtuo nga wala makabaton sing ginsaad, kundi nga nakakita sini kag nakaabi-abi sinigikan sa malayo kag nakatuad ang mga dumuluong kag ang mga umalagi sila sa duta kay ang mga nagasiling sang amo magapahayag nga nagapangita sila sing duta nga ila kagalingon. Kung matuod nga ginapanumdum nila yadtong duta nga ila ginhalinan, may kaygayunan sila kung tani sa pagbalik. Apang karon, nagahandom sila sa duog nga maayo pa, nga amo ang langit nun, amo ang langit nun, busa ang Dios, wala mahuya nga pagkatawgon nga ila Dios, kay nakaaman siya sa ila sing banwa. Makita siya sa Hebreo 11:16. Kung aton i-aplikar ining manlugayaw nga prinsipyo, makabulig sa aton sa pagkilala nga ang kalibutan hindi aton puluyan. Kita magatulok sa unahan sa langit nun nga ginharian. Kag aton ipatago ang aton kabuhi, kag ang aton bahandi didto man sa langit. Magabulig man kita sa pagpreparar sa iban pakadto didto. Ang ikaanong mga prinsipyo amo ang pagkamalipayon. Ang pagkamalipayon nanungod sa kinaugali labaw sa binuhatan. Kaya kung ang pagkahanda yara ginakamutaan ini
suno sa yara sa tawo, hindi suno sa wala sa iya. 2 Korinto 8:12. Ang pakatulogyanan magasugod sa paghigugma, hindi sa paghatag. Kay ginahigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginahatag niya ang iya bugtong nga anak. Makita siya sa Juan 3:16. Maghimo ang tagsa katawo suno sa gintuyo niya sa iya tagipusoon, hindi nga magaduha-duha o kon sa pagpilit, kay ang Dios nagahigugma sa madong hatag nga malipayon. 2 Korinto 8:9. Ang dulot nga nagikan sa tagipusoon sa paghigugma amo ang nagakalipay sang Dios sa nagapasidungog kang nagahatag sang iya labing mataas nga kasarang. The Style of Obedience, page 65. Ang ikapito nga prinsipyo amo ang prinsipyo sa nabuklad nga palad. Ang kalag nga maalwan matambok, kag ang nagabunyag binuyagan man siya. Hulubaton 11:25. Ang bahande, ang nahumlad nga mga kamot magahatag sa Dios sang kontrol kag kapatag iya. Kung tuyoon ang aton pagdala sang doble kag dulot kag ikapulo sa balay sang bande, madamo pagid ang aton madala, kay siya nagabukas sing mga pamaagi sa aton unahan kag pagbunaon ang aton pagkabutang. Ang nahumlad nga mga kamot makabaton kag mapuno liwat. Butang kamo kag hatagan. Hatag kamo kag kamo hatagan. Tob-tob nga maayo, dinasok nga ligo-ligo nga nagaawas. Ibutang sila sa ila mga sabak, sa imo mga sabak. Kay sa talaksyan, kintakos kamo, ninyo takson kamo liwat. Lucas 6:38. Ang nakuom nga kamot, ang nakuom nga kamot nagakabig sang kaugalingon nga daw tag-iya. Mayara nga nagasabwag ka nagadugang pa, mayara nga nagapugong sa hindi pa nagakaigo apang ini nagapadulong lamang sa kinawadon. Hulubaton 1:24. Kung i-aplikar naton ang prinsipyo sang humlad nga kamot, ang aton paghatag kaangay sa paghatag sang Ginoo sang pagpakamayo sa iban. Nakabaton pagid kita sang dugang kag ang paghatag simbolo sang kabuhi, padulong sa nagabilin sa ligasiya bilang sulundan. Ang masunod amo ang prinsipyo sang multiplikasyon. Ang Dios nagapabuad sang aton ginatag. Kadumdum kita sang babayeng balo dito sa Siripta. Kag ang isa ka hakop nga harina sa iya lutuan kag ang mantika sa iya nga lanahan, amo naman lang ato kag iya nga ginluto dito sa kay Elias. Kag ato na ibaluan nga hasta
mag-abot ang tag ala ni liwat wa gid maubsan. Ang pag-angko ni Hesus ang pagpakaon ni Hesus sang 5,000 kag may sobra pa nga mga 12 ka basket. Kag ang pagpakaon man sang Ginoo dito sa Kamingawan, kag aton tandaan mga kauturan nga ang milagro hindi manabo, hindi una manabo, kundi tapos na kita magsurrender sa Diyos. Ang Diyos nagapanghikot, pinaagi sa multiplikasyon. Ang 5 nga talanton na ibo nga 5, kag ang 2 nangin 4. Makita siya sa Mateo 25:20 hasta 22. Kung aton sundon ang mga prinsipyo nga mangin maalwan kita sa paghatag kag masaksihan ta ang milagro sang Dios. Magalapad ang aton impluwensya sa iban nga may nalwanon, magapalig-on sang aton relasyon sa pagtuo kag magabuad ang aton pagpakamayo gikan sa Dios sa paghimaya sang iyang ngalan. Ang katapusan mga kauturan nga prinsipyo amo ang prinsipyo sang partnership. Ang partnership upod kay Kristo nagapakisiguro sa ang kadalagaan. Mahimo ko ang tanan nga butang pinaagi kay Kristo. Filipos 4:13. Kaya ang pagpanghikot sining pag-alagdan hindi lamang nagapuno sang mga kakulangan, sang mga balaan, kundi nagabunga man sang madamo nga pagpasalamat sa Diyos. 2 Corinto 9:12. Si Kristo wala nagsugo nga magpangabudlay kita para sa iya, kundi upod sa iya. Kung aton sundon ining prinsipyo ang partnership, ma-eksperyensyahan ta ang gahom sang Dios upod sa kadalagaan, kag makita ta nga ang Dios magupod sa pagpangabudlay, masaksihan ta ang milagro sang Dios kag nabatyagan ta nga kabahin kita sang iya lawas. Kag amo ini aton mga kauturan nga balasahon sa sininga gabi.